Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Wala sang mga studies nga naghambal nga makaapekto sa pagdako sang bata, sa hormone sang bata ang vaccine. Actually, kung magmasakit ikaw sang COVID, mas may chance nga magka-epekto ini sa imong lawas kaysa sa magpabakuna ikaw. Amo gani mas mayad na lang magpabakuna ka kaysa magka-COVID ka.